To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Radyo! Action Firing Line! Alas 6:55 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong gabi naman. Bacolod kag Pilipinas sa kanto malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Yari kita sa Biyernes nga pagpangalagad sang inyo sa nga pala tuntunan. Action Firing Line with Action Marlon Hirubaya. Action Firing Line! Wagid magpalibak ang bagyo nga si Henry, maisa na katawo nga ginbilin nga patay diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang Typhoon Henry, ang datos sang NDRRMC ang nagpakita nga ang napatay halin sa Cordillera Administrative Region, no? So hulatonta sa mga gabi o kung buwas kung bala may report nga ipagwa ang NDRRMC angot sa misi ako napilasan nga mga persona sa sining bagyo. Pero humaloonta, nano bala ang ulihing monitoring sa nga to sining PDMPD, diin na bala si Gardo nga kahapon, isa na lamang ka LPA, kag ining si Henry, nga ginasiling tub-tub pabuwas ka adlaw nga magatika-tika diri sa Pilipinas. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Kahapon naton Gan Republika sang PDMPD. Action Gan, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Mal, sa aton mga listeners mayong gabi. Ari lakat sa aton chimpo sining gabi. Biyernes kita karon September 2 na to 2022. Si Typhoon Henry, no? Ang classification niya nanaog ni siya ako na downgrade halin sa super typhoon. Category 5, no? Typhoon na lang siya o category 4, no? Dari siya mga 360 kilometros na sidlangan namin na sidlangan sang Itbayat, Batanes sa 22.1 degrees north, 125.0 degrees is aton nga coordinates grid. Huyang-huyang pagidang iyang persa, 155 kilometro pa na lang ang persa kada ora. Kag ang madlo siya halin sa 220 na himo lang 190, no? So daw mas maayo. Pero hindi maayo dugay-dugay. Explicar ko. Pari nagagiyo siya patimbuok sa babaw northwestward, no? Sa sulod sang 10 km per ora. Sa kagabi daw dagan niya ni daw 25, no? Dason ang southwest monsoon gina-enhance siya nag-apekto sa nakatungdan nga bahin sang Luzon. Mabagyohon dito sa Batanes, no? Ang Babuyan Islands kag Cagayan maulan kag may pagmadlos nga huyop sang hangin, while ang Metro Manila, ang Ilocos Region, the rest of Cagayan Valley, ang Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon kag Mimaropa halos nalabot na sa sang ginatawag naton nga circulation niya, no? Ang idulot niya ni magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kapag panagugtugay ni isang trafo kung extended elongation sa sirkulasyon ni Typhoon Henry, gina-enhance man o kung ginaupdan siya sa southwest monsoon. While sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, lakip na kita diri sa western seaboard sa Kabisayan, medyo maayad-ayad bang sa aton timpo, may pag-guom-guom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan. May dala lang siya na ligwin ng pagulan halin sa localized thunderstorms. Doa lang di ka seaboard, no? Ang na-classify northern kag central Luzon nga seaboard ara sa kasarangan hasta nga may pagbadlos nga huyop sa hangin magahalin ni sa namin na nakatungdan pakadto nakatungdan medyo natandog ilang
baybayon, ang coastal shorelines nila. Ari na sa kasarangan hasta nga mabalod ang ilang baybayon, no? Kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, nalakip man kita dire, ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nabagatnan, pakadto na bagatnan ang katungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmado aton baybayon, ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton baybay 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Okay, sa bulletin number 8 na kuha naton alas 5 sini nga hapon aksyon mar, no? Si Henry padayon ni siyang nagahuyang, no? While nga nagagiho ni siya pa babaw northwestward sa Philippine Sea, east northeast o Batanes, no? Naghuyang siya. Dason si Gardo daw ay nabation, although nga ginatawag sang pag-asa nga remnant law daw ara siya tuod, pero daw fully assimilated na siya. Kagapon pa lang sang alas 11 assimilated daw, ginlamon na siya ni Super Typhoon Henry. Karon decelerate siya, no? Imbes nga ma-accelerate, nag-decelerate siya, no? Kay tungod nga butungay duha ni ka tropical disturbance. Ang puwento pander ang siling sang pag-asa, ang trakag intensity outlook, si Henry padayon nga magagiho ini sa sang hinahinay, pakadto patimbuok na aminhan nakatungdan o kon naaminhan nakatungdan sini nga adlaw hasta buwas sa kaagahon. Antes ini siya magamat-amat akselerar o kon magdugang siyang persa pakadto sa naaminhan nga direksyon buwas sa aga. Sa ilang nga forecast track, si Henry magagwa na ini siya sa Philippine Area of Responsibility buwas sa gabi o kon sa kaagahon sang adlaw sang Domingo, no? Si Bagyong Henry naghuyang, pero in the next 12 hour si Henry magasugod na ni siya matamat persa pa kadto sa ibabaw, no? Sa malipot nga tiyempo ang intensification niya magasugod buwas sa aga hasta sa Domingo. Muni bantayan ta, no? Maga-exit na siya. Pero subong naga-decelerate siya, bas ma-accelerate na siya, no? Decelerate kag accelerate. Magbalis karanay na. Okay. So, kagabi ang obserbasyon naton. Ang sirkulasyon niya sini hasta alas 11, alas 2 ang kaagahon. Ang iyang trough lang kung extended elongation sang iyang sirkulasyon. Ara lang da isa sa extreme northern Luzon kag northern Luzon daw hasta lang da isa Cagayan Valley, Kalinga, Apayao, Mantin Province. Subong kung lantawon naton, ang Central Luzon, hilobya na. Ang Mimaropa, hilobya naman. Ang National Capital Region, giinulan na to, hilobya naman. Dason ang iban nga trough o kon extended elongation niya. Labot na dinayon sa aton sa may Manapla, Victorias area hasta sa Cadiz, no? So visibly makita naton di. So amat-amat ang ginaulan niya kag kon magversado ni siya buwas sa aga, I am pretty sure malabot kita di sang ulan, mahilog man ang bilog nga isla sang Negros Occidental kag Oriental. Muni lakat sa aton jimpo. So bali buwas aksyon na gan dari sa Negros Occidental, maulanon ang panahon ta. Amo gina southwest monsoon, i-enhance yung southwest monsoon. So kung hindi siya kwan daw disorganized ba siya ang iyang ayubol, disorganized siya. Puti siling sang pag-asa, no? Sa masunod nga 12 oras sumugod buwas sa kaagahon, no? Mag-aamat-amat ni siya, tipon persa, kag mapatimbuok siya pakadto sa direksyon na aminhan nakatungdan o kon na aminhan. So, muni, aksyon mar, no? Tipon sa kailangan ay aksyon na gansang puwersa antes sa magbiya. Waay pa man galigin siling sang pag-asa nga Fujiwara. Daw ginlamon lang siya. Okay. Although ara si Gardo,
Pero daw visibly hindi na siya makita ang sirkulasyon niya. Aha. Nasakpan na siya ni Bagyong Henry, no? Mm. So, technically, ang Fujiwara daw ay pa, no? Ah. So, lantawon naton, boss. Lantawon naton, boss, sa kaagahon. So naghuyang ining si Henry kapon Super Typhoon subong panaog Downgrade sa sa Typhoon. typhoon na lang. Oh, So Typhoon. hindi na tanto aksyon ganang ato sa ding pagkabalakang nabatsagan magamuning plastada, no? Mhm. Aha. Pero ang silingsang pag-asa, ma-re-intensify ini siya, no? Oo. Kundi Super Typhoon siya kagapon nga adlaw. Aha. Karon na downgrade siya into typhoon kay tinagapabugat si Tropical Depression Gardo siya. Aha. But sa masunod nga 12 oras, amat-amat ni siya. Amat-amat ni siya matipon persa, patimbuok. Kag maga-exit ini siya sa aton par. Aha. Buwas sa gabi o kung kaagahon sang Domingo nga adlaw. Aha. So may persa na siya, tipon ni siya persa. Gabay pa nga magbiya na sa aksyon na gana kagedi sa magabilin sang dako nga kahalitan na, no? Kay may isa nga patay ho. By the way, may ara gyapon lugar nga signal number 1 gapon or signal number 2? Ay, oo. Ari, ang signal number 1, ari lang na batak sa Batanes, sa Luzon. Visayas kag Mindanao, wala, no? May kagin muno mo ko. Aha. Ang signal number 1, ari lang sa Babuyan Islands kag northeastern portion sa ang mainland, Cagayan, no? Aha. Sa Santa Ana. Ang signal number 2 ari lang sa Batanes, no? Wala ang Visayas kag Mindanao kag signal number 1 na lamang ang Visayas kag Mindanao. Aha. Luzon lang, no? Luzon lang. Sige. Aksyon salamat gid. Sige, mayong gabi. Action firing line. Amo nang galibing ulihing monitoring sa Provincial Disaster Management Program Division diri sa Negros Occidental. Tiyan mo ng pasalamatan ta kay ako nga pati ko nga kung sino man ang nagpangamuyo nga hindi lang halit sang dako ining Super Typhoon Henry ginpamatian gid no kag na downgrade naghimo na lang sa bilang typhoon ang yesterday nga kategory ara na lamang sa category number 4 kay manti ang Super Typhoon ara sa category number 5 tika bayonta nga buwas aga or sa la Domingo magabiya na ining si Henry para nga magbalik mas normal ang ato sa nga panahon. Action firing line. 7 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Angot sa nagyapon sang Typhoon Henry, ang gobyerno subong may ara na ginahanda nga mga 1.5 billion, no? Ang unang inanunso is 600 million, porte kunting bon 1.5 billion nga pundo kag bayara sang mga tungas milyon ka mga food packs para ibulig sa mga local government units sa LGUs nga mahimo halitan sa ning bagyo nga si Henry. Action firing line. Suno sa NDRRMC paagi sa nga spokesperson nga si Rafi Alejandro, ang Office of the Civil Defense sa OCD may available man nga non-food relief items. May mga tarpaulins sila kag pila sa mga family packs. May naka-preposition na mga goods sa nasalinta na 500,000 ka mga family food packs ang naka-ready na based sa DSWD. May ara sang standby funds man nga 600 million ka pesos nga ready sa DSWD pa lamang ini. Action firing line. Pero nga aton din nga lauman mga ka-aksyon nga kabay nga way lang sa dako nga halit sa nasilinta nga ibilin. Ining si Henry kag magbabay na lang ni buwas nga adlaw o kon sa Domingo, no? Para nga ang pagsunod sang bare month da mangin maayo para sa aton. Kag samtang nagahilapit ang bulan sang Oktubre nga diri sa Bacolod amo ning ginasiling nga pinakamasadya nga bulan bangod sa ginaplastar ng Super Mascara Festival. Kag pagsunod naman sang Nobyembre, dugukan naman sa lindibog ka mga tawo ang mga sementeryo. Kag pag Disyembre, ato naman sugataon ang mga kiling-kiling sang sensilyo, hatagay regalo, pati na ang
ninig sa ato sining bibig bangod sa litson nga ginapreparar sa mga party-party. Action firing line. Ano man ang hangkat nga ginatubang sa ato sining nasyon subong dalagyapon sining COVID-19 ho. Kag nagapamahog nga monkeypox plus mayara pang dengue makaaksyon sa gyapon. Bato lang ta, no? Bato ta kag inita mag-surrender bagod initanan nga mga pagtilaw. Ginatag ni sa aton sang makako. Agod nga testingan kita kung paano naton lokdohon at tubangon kag paano ta malampuwasan ini nga mga challenges. Action firing line. Alas 7, Jess. Anong mga balita nga dapat tutukan? Senador Robin Padilla na dismaya bangod sa hindi pagtambong sang pila ka mga parihon niya nga senador kag mga sekretary sa bahin sang Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision on Codes hearing subong adlaw Biyernes. Action firing line. Angot na gihapon sa kinaduso nga amendar sang 1987 nga charter. Ting siling ni Robin kaya mag-amuso nga waay malang gatambong iban nga mga senador ang mga ginimbitar nga mga sekretary pamatuod o kung basihan ini nga masaylo na lang kita sa parliamentary system sa panggobyerno. Action firing line. Ang hambal ni Binoy, siling nga hindi ko maintindihan na ang aton subong 1987 Constitution ginasiling da nga may balanse nga gahom ang legislative kag ang executive may pariho abi nga poder. Ang legislative kag executive ang isa kako equal branches sang gobyerno nga may ara sang equal authority. Ti hambal ni Senador Padilla tani kon ginaimbitar ang taga executive tulo tambong-tambong man sila. Action firing line. Siling pa ni Ruben nga kung manuso ang parliamentary nga sistema sang gobyerno dari sa Pilipinas nga may ara sa ginatawag nga unicameral Congress, ang parliament amo nang mga pili sa ina sa miyembro agon mangin isa ka prime minister. Action firing line. Firing line. Ang mga pamuno sa ahensya sang gobyerno dapat mahalin man sa parliament. Kon parliamentary ang siling ni Robin, ang mga ginawa pang-imbitar niyo, obligado na sila magtambong. Action firing line. Daw pariho lang sampang paraguayang bal ni Robin kakatabo subong haw. Duway ka nila ginasapak ka Senador Padilla haw. Action firing line. Ara sa tupad ni Robin si Minority Leader Coco Pimentel nga nagpabor bang gani sa palayag ni Senador Robin. Tisan o pa ni matuldukan man ang isyo sa chat-cha ni man. Abar na siga nyo na para madesisyonan na. Kag para mga senador lang may papel sa hearing makatutok sa iba naman nga plano. Iba naman nga bagay kung programa labi na sa pagbulig sa mga dapat bululigan. Ilabi ang sadtogin promisa no bulas publiko sang daga halos kaladasma kamo sang pangampanyan, di bla? Dapat tanit tumanon yun na. Galing kay ining chat-chat sa mga kaksong isyo ni, dugay-dugay pa din daw. Action firing line. Base ko hindi gani desisyonan mo. Base ko manabutan ni pinakatuig naman, kag balik-balik lang ang diskusyon. Action firing line. Firing line. Alas 7:13 Action Radio Philippine Standard Time. Action Christian talanggid aragapos ganiyaw. Sige. Sa balita nasyonal, masakit-sakit pamatian nga sahi sang balita niyo. Di ko man tani hindi gusto ibabati sa inyo. Pero hindi ko mabatas nga taguon ining sahi sang balita ni kay importante gid ni. Nga inyo may baluan ni. Ang balita angot sa bugas sino balang why nagakinanglan sa bugas sa aton man? Action firing line. Ang bugas isa ini sa mga nagapangunang nga pagkaon sa mga Pilipino. Mayara yang ginakaon mais di bugas, no? Pero ilisipon lang na sila dire sa Pilipinas.
Amo ning pagkaon nga hindi kanya madula sa ibabaw sang lamisa, di bla? Mapa pamahaw ka man, panyaga, o kon panyapon man. Dere sa Pilipinas, ang bulan sa Nobyembre amo ning gindeklarar bilang National Rice Awareness Month. Action firing line. Aring balita ho, subong adlaw ho. Bisan sinong makabati sinong makabati sini. Karkulo ko magahungag gining ilong nila mo kag magakurisong. Action firing line. Manang balita nagasiling nga ang presyo sang bugas kada kilo posible nga magasaka sang 3 tubtob 4 ka pesos sa pagsulod sa Oktubre. Ay haragoy. Action firing line. Firing line. Ang nagsiling sini makaksyon amo ang Farmers Group nga samahang industriya ng agrikultura. Ang ginatawag nga sinag sinag. Ang rason bangod wala mahatag sang gobyerno sa mga palay farmers ang cash aid. Ang ayuda naman nga gastuhon kuntani sa mga mangunguma sa panahon sang ila sining nga pagpananom. Action firing line. So atrasado na naman ang paghatag ni sa ayuda ho. Nagtinamaran naman karong gobyerno ta. Action firing line. Subong nagsaka na ang presyo sang input sa mga panguma. Nga mo ni ang ugat sa pagsaka sa presyo sang bugas. Ang hambal naman sang DA, sang Department of Agriculture, sila nga kulang sa requirements nga ginakinahanglan para mapanagtag ang pundo sa mga manguma. Gani mo na kuno ang rason nga way mahatag sa insakto nga oras ining cash aid. Action firing line. Tani sa DA sa nabalaan yung kulang gali requirements ni giningagaw niyo si kaso pabalo ang mga nagsumeter para makomply taran di bla basi kon gingamos na maladang inyo sa dinga ang mga requirements ni mga papeles ni sa inyo sa ding opisina no antes to gin pabalo nga kulang gali ang requirements kag ulihin na lang natalopangdan. Action firing line. Di bla? Ay, oo. Kung magtag ka mo bulig sa mga mangunguma, tuturan nyo, maliman sa mga mangunguma nga kulang ila sa nga requirements. Kung hindi sila pagpabalon, ano nagtinamaran naman ka mo na sa inyo sa opisina? Ano ba na ang ginasiling ayuda? Muni ho? 5,000 pesos ang cash aid. Sa kada mangunguma, ginasiling nga ang requirements lamang sang land bank. Among nga dapat magpa-picture ang mga taga-DA sa mga mangunguma. Action firing line. Picture lang nga wain yun ni ginesikaso yun man. Anong rason? Wala mahatag ang picture. Bangod, why sang photographer ang DA sa amoto nga tion, hambal man na sa DA. Action firing line. Ay nano, tani nagambal ka mo kay ara sa plaza na ho, damo da maniniyot. Action firing line. Firing line. Ang promesa ni DA Undersecretary Domingo Pangaliban nga para sigon ko no ang pagpanagtag sa saning ayuda ni sa mga mangunguma. Ang pamangkod ni Mr. Pangaliban kung saan onyo pa sugdan na papanagtag. Nasugdan na gid guro pero atrasado delayed. Action firing line. Kung mag-abot ng bulan sa Oktubre nga amo ning ginasiling sang sinag nga masaka na ang presyo sang bugas kada kilo, 3 tubtob 4 pesos, masakit ka mabugat na nas bulsa, iya? Di bla? Na ano nga sahi sa panggobyerno ng ato ni man? Ang bulig nga para nagintani sa mga mangunguma, delayed pa. Ultimo nga manog picture why? Tani antes jogen plastar nga programa ni, ginhibalo nyo anay. Nga kinahanglan nyo gali sang photographer. Kang isa ina gali sang gina-require sang land bank nga magpa-picture gid ang mga mangunguma sa taga-DA. Action firing line. Ano bala ang inyo na dumduman nga pasalig sang gobyerno? At sorry daw hindi gid mapasalig no? Pagtinguha lang sang gobyerno kung bugas ang istoryahan, labi na gid sa pagsunod sang Marcos administration, di bla? Why sang liwan kundi ang una nga palayag ni Presidente Marcos nga tinguwaan sang iya sa gobyerno nga mag 20 pesos ang presyo kada kilo sang bugas. Action firing line. Dumduman nyo ni,
PBBM. Ano magsiling kita PBBM? Presidente Bongbong Marcos. Pero ang PBBM nga titulo sa bahin sang bugas, programang Benting Bigas para sa mamamayan. Kampiyon man to kung tani ko ba na yun eh. Action firing line. Nami tani eh. Pero tuman gid ka kataklaron bla nga sahi sang plano kag daw mabutang lang sa tinikil portion. Action firing line. Dugangan pa sang palayag sang Department of Agrarian Reform o Dharma Kaksyon, nagligad nga hunyo, dumduman yun eh. Nagambal ni ang DAR nga ang 20 pesos kada kilo sang bugas may be available by early 2023. Ang proposal na diskusyonan na sa ibang nga mga government agencies kag local government units para malabot ini nga aspiration. Aspiration lang din Kag tayo galing nga sa isang aspiration. Kag daw hindi gidya mapatihan sa mga tao. Action firing line. Mangkuton mo ng isa kagatos ka mga tao sa Pilipinas, bide. Maayo na lang din nga maghambalang isa or duha nga mapatis la. Pero galang-alang pa na Action firing line. hambal sang DAR basi sa unang quarter sang 2023. Basi may miyura na kuno. Sa kitaduso nga 20 per kilo sang bugas. Ina kun may miyura. Subong palang gani ginakabalak-an na nga sa Oktubre, masaka 3 tub 4 ka pesos. Te Oktubre pa lang na, way pa 2023 ay o gobyerno. Action firing line. No? Di nyo papatiha ang mga tao kay kung isa. Ang mga palayag na hindi gid mapatihan. Action firing line. Firing line. Las 7:21 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pa nga ba sa mga balita mga ka-aksyon sa Iluhanta ang sawahin sa nga balita lokal. Round 3. Action Radio. Hindi ni sa boxing match kundi round 3. Sang tagtaganay ayuda sa mga estudyante nga apektado sang krisis diri sa Pilipinas. No, amo ni sang educational assistant sa DSWD ikatatlo kabay nga Sabado buwas nga adlaw, di bla? September 3 ta sa buwas Sabado. Ginsugdan ni ang tagtaganay Agosto 20. Sa sini Agosto 20 nga tagtaganay nagkinaburigal ang linya sa kaganamuon sa mga gusto magbaton, di bla? Ginulan to sa pagkabalaot kag question. Ginpagitaan pa maagi sa DSWD pati ganing sekretary na basulan pa kay way may plastar ang mga pagsulundan. Action firing line. Pag ikaduha nga Sabado, Agosto 27, medyo na plastar na ginman sang maayo. Ang mga ginhatagan dapat ara nga daan sa listahan. Tinawa-dawa man nga ayuda ni ko si punta. Halin nga daan isa klibo, tub-tub 4,000 pesos pabaton nimo. Buwas Sabado, round 3 sang tagtaganay. Action firing line. Ano ang dugang nga preparasyon o kon bag-o nga preparasyon kon may ara gid man sang DSWD diri sa Bacolod kag Negros Occidental plus ibalik taman sa inyo pabalo mga ka-aksyon ang ginatuwag nga consolidated sang DSWD Western Visayas pila bala ang kabagusan nga mga estudyante nga napanghatagan na sa duwa ka Sabado nga tagtaganay sa mga probinsya diri sa Rion 6. Labi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Abangan! Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang nga DSWD sa gihapon, paagi sa kay Secretary Tolfo, nagpadala sa bulig sa mga nasunugan nga mga tawo sa Barangay Villamonte diri sa Bacolod. Ang sitwasyon sa mga nahalitan nga pamilya, sa gihapon ara sila sa gym. Dira sang barangay nga amo ning ginhimo bilang evacuation center. Action firing line. Ano ba na ini nga bulig ginpadala? Pila ka mga tao ang subong nga pamilya pada sa evacuation center? Di ba lapit-lapit man isak milyon ka pesos mo mga 900,000 plus ang balor sa kahalitan nga ginbilin sining sunog nga nagluntad. No, nagligad na nga Miyerkules mga ka-aksyon. Tiyo si punta ari sa ikatatlo na nga adlaw. No, ang pagtinarsing ng mga evacuees ni nga mga nahalitan sa sunog mga ka-aksyon. Sino nga mga opisyal sa syudad na nagbisita sa lugar
Kaya naghatag man sang bulig, aber, kilalahon tanong dugay. Action firing line. Kag sin-o naman nga mga opisyal sang syudad. Nga bisan landong, wagid kita Action firing line. Pan ang batasan sang politiko, hindi man tanan, pero may ara gidya. Muamo gid nimo. Kung kampanya gani sus Josep kag Maria Patawara, alos magkaladasma sang pauna-una kadto sa mga nasunugan, kag dayon hatag bulig way nagamo. Action firing line. Firing line. Pero kung magdaog, kag makapungko gani sa posto kag may matabo nga sunog, o kung ano man nga trahedya, kalamidad, di makita, tawagan ng cellphone, di gani malabot mo. Daw nagagwa ang pagka-magikero kag magikira. Action Radio. Porya gaba nga sahi sa mga batasan sa pila ka mga opisyal, no? Kabay pa nga bugayan kamo sang mahal nga demonyo, no? Kabay pa nga bugayan kamo ni Lucia kag ni Fernando, nga aman, Lucia kag si Fernando, kung isahon mo, ang alan, Lucifer. Action firing line. 25 minutos na kaligad. Sa atak ng alas 7, Action Radio Philippines Standard Time. Ano ba balita? Bangod lamang sa shabu kag marijuana. May pulo ka mga job order workers sa idalom sa nga lokal nga gobyerno dito sa may Victoria City. Mawad-an kita na sa obra, sugod Oktubre, sa mga tuig. Action firing line. Man katarong sang trabaho intrahan sang tinuntok kag tinunta. Ang pagpangita sa obra subong hindi basta-basta, hindi madali-dali. No? Ayawan ka pangita, makasunod sa trabaho. Pero nanong pinsar ang utok sa mga empleyado ni man. Nagala sila tanak kasinghot sang shabu, kag suyop sang aso sa marijuana, kundi sa sorpresa nga drug test, dakpan gid nga nagadrugas la. Action firing line. Positive sa paggamit sang shabu, ining siyam, no? Ang isa, marijuana, bahuo. Kuha nyo gid premyo ni Action firing line. Amo ng premyo nyo? Obra na, mangin bato pa. Ang ilas sa kontrata sa September 30, subong nga 2022, hindi na ipag-i-renew. Kaya nga, mag-aalaman ni Kogtas ang LGU sa Victoria City Senyo man. Action firing line. Ayaw bala na iyang nag-obra kada mga ka-aksyon, nag-bit-bit kada sa mga papeles, insugo ka, nga madulong sa sining division o kon department, lain niyang division ginsudlan mo, nga kay lalong sa shabu. Action firing line. Imbis norte ang direksyon, dire kay mo sa sur nga direksyon, kay bastantes marijuana. Action firing line. Firing line. Hindi na pag-renew, kag papilion sila, may mga opsyon na sila. Number 1, kung pwede sila nga magpaidalom sa kinatuwag nga detoxification or rehabilitation. Ano ba lang reaksyon ni Governor Bong Lacson angon siri plus ang isa nga pahanomdom sa tanan-tanan nga mga government workers, J.O. man ka, kaswal ka man, o kon permanente ka man, nga hindi gid magtilaw-tilaw sining makapabala utok nga shabu kag makapapula kalibutaw nga marijuana. Action firing line. Bangod base sa inyo sining nga syudad kon banwa nga ginaobrahan, hinali lamang nga magpatigayon sang sorpresa nga drug test. Surprise mo, kibuton lang kamo. Kag tonyo gid ang sikonyo o kon dapa-dapa nyo sang hinulsol sa ulihi. Action firing line. Budlay biya sang sitwasyon sa mga waisang obra. Kag ang pang-empleyo ni sa gobyerno isa ini sang pinakakampiyon nga trabaho nga aman. Hindi gid mabugat mo, no? Labi na kung ma-promote ka bilang regular o kung permanente nga empleyado, wala ka nang hahanapin patuto inday. Kung benepisyo ang ato sa nga pag-istoryahan, labi na kung umabot ang Pasko kag bag-ong tuig. Tiba-tiba ang imo sa nga bulsa, puno pang imo sa nga wallet. Action firing line. Kada puli mos balay mo magidabit-bit ka. Tinuntuhan nyo pa. Halasigihan nyo na. Action firing line. Firing line. 7:29 Action Radio Philippines Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat nato sa nga tutukan sa ato sa nga pagpangalagad plus ining balita dara sa may banwasang kawayan ang pamangkot dire kon bala NPA
Gidman, Ayhan. Action firing line. Ining pagtiro patay sa isa ka tanod sang barangay. Nagaserbi man bilang force multiplier peacemaker no dira sa may banwa sang Kawayan kagabi mga kakson samtang nagalantaw siya sa telebisyon ginasulod sa sangga mga armado kag gin tiro ti wagid makaluwas de ang ato sa NOC PPO direktor nga si Leo Pamitan mayara sang mando na nga dapat imbestigahan ining kremene kag mayara siya sang pagkondenar sa naghimo siri nga krimen. Action firing line. Ibalon tanong-dugay kung ano ang investigasyon or report ka nagkadangat dira sa may NOC PPO pagi sa lasing spokesperson nga si Police Lieutenant Jodesis Catalogo. Action firing line. Alas 7:30 Action Radio Philippine Standard Time. Standby kay sa ato sa nga pagpanumbalik mga ka-aksyon. Tutukan ta ang preparasyon sang DSWD diri sa Negros Occidental may kaangtanan sa ikatatlong round sa Tagtaganay o kon Educational Assistance. Objective. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod. Okay, sa ato sa nga live stream. Okay. Tuga sakit naman tutunlan tao. Oh, sige. Kenneth Valencia. Oh, hello Kenneth. Maria Lia Maravailes, Banaglorios, Action Mar, monitor lang kay Camellia, Bacolod. South Barangay Tangob. Okay. Louie Aldas Sr. Good evening, Action Marlo. Monitor lang ko din sa Manila. Okay. Thank you. O sa ato sa nagali nga Facebook Live. Si Ana Sinoro, si Kasata Jonilo Alfonso family, tara sa may barangay Tangob. Salamat kida. Salvador Kayuditan Espanyola Sr. Good evening, Action Marlon. Salamat. Leia Younger Esquivel. Mayong gabi, monitor from Talisay City. Inday Blaza, mayong gabi, Humalumina. Okay, Humalumina, good evening. Ana Sinoro, Araman, monitor. Melvin Peñafiel, Ana Disales, good evening, Action Mar. Tambiyaw ko lang si Ruben Villanueva, always monitor sa Corbada Planters sa Barangay Cubay, La Carlota City. Christine Menyas, Villalobos, Raymond Maranyon, Action Idol, tambiyaw ko lang. Mga taga Barangay Sarait, Himamaylan City, salamat kid. Okay, Raymond Maranyon. Bibing Yabanasabas, okay, watching from Moses Padilla. Lalain, Grace sa Ibarra, good evening. Georgia Gargasiran, Action Marlos tanan-tanan nga mga taga ARB, EFC family. Okay. Marilo Travilla Catino, good evening. Marjorie Hilado. Okay, araba si Alex Monteza, Ana Senoro, kabay pa Action Marlon, pangamoyo gita. Okay. Si Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota. Jinky Dialagdon, Arizona, kagupod si Mila Oligo. Okay, salamat. Ray Mark Torino. Felix Magtulis Villatura. Okay, gamonitor si Milail. Angela Gayondato Castillo. Monitor lang ko sa radyo. Ari lang sa Bangka Tutong 1, Barangay Filesa. Okay. Tamyaw man na Doc Matt Mayo. Natamyaw na ni Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Pontesa. Okay, tamyaw Georgia Gargasiran. Mary Joy Victorino Flores Bacawili. Kundi Baxter Marlo, monitor lang Talisay City. Mayo lang pagpapati sila ni Mama Mary. Kaga Papa Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabankalan City. Jobel Borromeo, pwede man lang tani nga cellphone gamiton mag-pick sa mga nguma ba? High-tech pa na mga cellphone ng mga taga-DA. Gani man may cellphone naman subong. Na kinalangin nila isang photographer. Silang kung narason lang guro na isang taga-DA na. No? Ginatamaran sila ba lang kisano? Ano man. Toto Manunot, okay. Imbong Dio Campo, monitor kami dari sa may Maaw. Rosel Fulgencio Susana, Athia Kimeriman, okay. Salamat gid. Okay. Salvador Tadalion watching live from Pontevedra with love. Diana Perez, okay, good evening. Barket Tribe. Salamat, mayong gabi. Kono kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sa Bidalbagan, always mabati action. Okay. Marivic Diones, watching from Country Homes. Okay, salamat. Laide Navarrete, Ardian Hinsole. Good eve, watching from Kawayan. Greet lang sa Hinsole Kagbelnas family. Hi, good eve, Giselle Franco. Okay. Elizabeth Gamala, God bless.
More power. Salamat, kid. Thank you, thank you. Standby, babalik tanugay-dugay. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds Sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Yan. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, kung iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka tayo duban paper, hindi man na. Galite. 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 Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kay mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya mo. Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga Pukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga bugtaw. ara ng mga masakit, Panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman ulo. sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang ng kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman makakuha natin ni balita special. tanaw- Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ah. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Tik bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy, cold. Cold gaya. Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Hiningin. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. Nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Pag gabi ko no cold naman para mag-close siya kay matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo.
Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga. Kaya di mo iyabok. I-check lang da kay Sige, sa Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang. Balita espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. siyempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung gali. cold tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga Pukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit. Panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na papukay. Uy, kubiri nyo ito na Kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutiligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mabason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman sa nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Tik bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy, cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo to kay with mo. si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog ito sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daogan sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko na close sa mga pores na mo.
Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga. Kaya di mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa i-check, Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una akong Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang Colds Sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya okay. syempre ang init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga ginapukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit, panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells na ginapapukay. Uy, kubiri nito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman ulo. sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa nato ni balita special. tanaw. Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga kung tubig. init okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Tik bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo pala ligban ang mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na nung Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo to kay with mo. si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. Nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo.
Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga. Kaya di mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa i-check, Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga ano damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Di quarantine Wavi Action Radio Philippine Standard Time. May ginaluto nga balita sa may Victoria City. Tiling alaman nga ang amo ni kadamo gid sang nagbatsyag sang ilanat ka naglain lang sa nga pamatyagan sa isa ka bulolngan dara sa may syudad mga kaaksyon. Action firing line. Di ang ginmuno ta kaina nga surprise drug test dara man sa may Victoria City porti pa karunan ta na mga kaaksyon no kay may ara sang panugyan si Governor Bong Lacson may ang tanan dira no pero ang test rin kantuan tabi ada yang atos nga patrol with action Zel Menardo kay ginpa-check naton kung ano ang sitwasyon sang mga pamilya balang nga nasunugan nagligad nga Miyerkules no sa may barangay Villamonte ang talatapan ni DSWD Secretary Tolfo Makason Erwin Tolfo nagpadala sang bulig no sa sading mga pamilya ni hibalonta kon pila pa ka pamilyang ara sumundra no sa bahin sang gym sa Barangay Villamonte nga man ang survey bilang evacuation center. Action firing line. Nag tirakita taman to ang pila ka mga resulta sa sunod sa Bacolod nga bisita man to kag hibilaw ko nanong pwede nga mapadala nila nga bulig mga kakson damo-damo nga mga damo-damo nga mga puluyan kag individual sa nagkalahalitan mo. Mga more or less, mga pilato ang balor sang kahalitan, mga lapit to 1 million. Action firing line. Ibalonta ang report mga kakson angot sa sining sitwasyon sa mga nasunugan sa barangay Villamonte. Sa report sa ato sa nga patrol, Action Zel, mayong gabi, please come in. Action Marlon, nagdangot kita kagina dito sa may gymnasium sa nga barangay Villamonte kung sa diin nagserbi ini nga isa ka evacuation center sang mga nasunugan sa tong Agosto 31, 2022. No, kung nga sa diin Action Marlon, nagpadala nagsang bulig sa Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo sa pamilya nga nasunugan sa Purok Amor, Barangay Villamonte. Diri no kaya Kapitan Romel Flores sa Barangay Villamonte Action Marlon nga ginhingyo gini mismo sa city government ang bulig gikan sa DSWD pinaagi sa Department of Social Services and Development o kana DSSD no kung sa diin ginapasalamatan gid sa konseho kaga pumuluyo sa barangay nga nakabulig gid sa kinahanglanon sa mga biktima sa sunog sini. Sunod diri sa Kapitan Action Marlon bayara sa 48 ka pamilya ang apektado kaga may 130 ka individual sini no ang homeowners diri Action Marlon amo ang 14 kagang 11 no ang nasambit sini nga nasunog nga balay sang tinalikdan no diri sa ginpadala sa DSWD Action Marlon mayara 96 boxes ang food packs 48 ka hygiene kit kaga 48 man ka family kit kag isa ka pack sinisang clothing o kon ang bail ni balang ginatawag Action Marlon mga bayo no para sa mga apektado diri sa sunog kaga ti subong Action Marlon ang syudad nagnaplanuhan pa ni suno kay Kapitan Flores kung paano ini ang pagsugod liwat no sang pagtukod sini sang balay kay according kay Kapitan ang relocation sini o kon ang patindugan mismo amo pa ni ang ginaistoryahan subong dira sa may syudad no sang Bacolod kaupod sini sa mga konseho sa Barangay Villamonte man kag tinagpasalamat man ini sa kapitan sa mga nagabululig especially sa mga private sectors kagina ang mga cops na ni Action Marlon nga serve as multipliers bala kon police multipliers
no nagapasalamat man diri ang kapitan kaga sa iban pa nga mga sektor nga nagabulig gid kaga ti open pa man sila kung sino ang may mga kabubuton nga maghatag pa kay as of now ang iban sini Action Marlon nga nasunugan nga may pamilya lang man na naka-pull out na sa gymnasium batang nga iban nga wala pagid sang madayunan ato lang to sa gihapon sa may area sini sang evacuation center Action Marlon. Dr. Marlon, pamatian bala naton ang portions ng pahayag ni Kapitan Flores, ang barangay captain sa isang barangay Villamonte. Actually, no, gininyo isang city government, no, through sa aton DSSD, sa opisina ni Secretary Erwin Tulfo, no. So, isin ang mga donasyon na sa DSWD, no, from the national government, in which kinapasalamatan ang isang council sa barangay Villamonte, isang pumulo yung sa barangay Villamonte kay somehow no ini ang kapatigayon gisa nila mga kinananon na imbit sa kinananon sa naapektahan sinusunog sa Procamor. Kapag nabilang ang family sa kari diri ka individual. Actually ang pamilya diri almost mga 50 no, mga 50 families then ang individual mga almost 100 plus no. So mostly of them is renter no. But may mga pila man diri ka persona na owner gid sa balay do mga 14 siguro. Basman Greg, no? Nagbulig man diri. May mga private sector man diri, no? Mga Cubs, ang aton Eagles, no? Kag may mga private individual man diri na naghatag sa ila donasyon, kag ginapasalamatan gina naton diri sa Barangay Villamonte. Yes, Action Marlon, naman to ang kabahin sang pahayag sini ni Kapitan Romel Flores sa Barangay Villamonte. Ti na subong Action Marlon, no, dito may mga folding beds ni sila sa temporary nga tululugan kag gati okay man no kay biskan mag-ulan siniya daw ka secure lang man sang evacuation center no kung sa diin ni subong temporaryo nga nagapuyo ini ang mga apektado sang sunog Action Marlon. Malawig na wigan pa sa Lacson Nazel antes sila magkapatukod sang balay nila. Action Marlon? Malawig na wigan pag tiner nila sa may gym? Yes, mga pila pagkadlaw? Oo, sang ano ni sila nasunugan gin mo 31 sa mga 3 days na. Oo. O ti amo pa ning ginaistoryahan sa kay kapitan kung paano pa ni magpanugod sila balaliwat o kung patukuran sini amo ning ginaplanuhan man sa syudad kung sano kag kung paano Action Marlon. Dito man sa gihapon sa ginahamtangan sang balay nila nga nasunog. Bali, pandayon liwat. Kaya ang ginaistoryahan kung no do may relocation. Sa Lohon sila. Oo. Yes. So, amo pa nang lato-laton ta, no, kung saan ni sila liwat patukuran sini no, sang ilang balay, Action Marlon. Damo, Action Zel, no? 130 ka mga individuals na eh? Oo, 130 individuals. Why man kabudlayan sa paggawi nila, supply sa tubig nila da, wala man nabudlayan? So, for Action Marlon, wala man. No, okay, ang ilang sitwasyon dito, kung makita, takay kalapad, sinisang gym, no, dati, may mga folding beds man sila, kag mga bayo, nga ginhatag sa mga nag-donate to Action Marlon. So, nagpadala na bulig ang talatapan ni DSWD Secretary Tolfo, kag siguro kulo kompleto, manakson na Zel, no? May mga bulong man ang standby, kay man magabuna kung kaysa bala mga kabataan na luuyang tanakson na Zel maguhan na ila sa ring alawas na kung kaysa inadakop sila balakson na Zel sang torotrangkaso hilanat lain matsyag nila. Correct, Action Marlon, ini ang family kit, ang inclusion sini, kaga sang hygiene kit nun, may mga tuwalya sini, may mga habon sa sulod, kaga may mga food packs man gin-provide, kaga ang cups man, Action Marlon, na mga volunteer, yung sa Bacolod Eagles Club, naghatag man sa pagkaon, kag mga bulong dito, kompleto, ang supply dito sa may evacuation center, Action Marlon. Kabay pa Action na Zel, magdugang pagit ang bulig nga mabato nila da, kay manti, pila ganitok balay ito, duman mo, nagkalasunog, 11 kabilog, Action Marlon. No? Kadamo. Damo sa mga balay. Tinako-dako ng ila sa kadahanglan nga financial parang at least mapanday liwat kag makatukod liwat sa ila sa nga puloyan. Sige, Action Zel. Yes, Action Marlon. So far, amo ina ang sitwasyon dito okay man. Amo ina ang latest update, Action Marlon. Balita gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Zel, sa imo sa report kami unta nga madugan-dugagan ang padala sang bulig sa sirang 130 gid ka mga individuals mga action
ara gyapon dira sa may James ang barangay Villa Monte. Ti way man ga pabaya nga to sa lokal nga gobyerno. Nakita ko sa Laragway makaksyon nagligad nga nagkakadto ito personal si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ti ang balita sa mga adlaw ang talatapan niya ni DSWD Secretary Erwin Tolfo nagpadala kay may ginatiganan ng kadaan mo ang DSWD Central Office nagligad to di ba? Batian ta ang announcement ni Tulfo nga dapat may naka-standby na daan nga mga relief goods para nga ipadala sa nagakinahalan nga LGU sa tion sang trahedya o kon kalamidad. Action Firing Line. La 7:59 Action Radio Philippine Standard Time. Gina-check ta maka-action ang kapitan sang isa ka barangay dara sa may Victorias City kaya report ka na baton ta na ano ni natabo man nga ginatus iya mo mga more or less mga lapit ya 200 ka estudyante ang lapit ka sila 200 naglalain mga tiyag nila ni nagtrangkasos la naghilanat sila mo ning rason kun nga amay mayara pagid mga manunudlo mayara pagid mga teachers mga kaaksyon oy nano nga nagdululungan iniman sa isa ka bulutuan dara sa may syudad mga kaaksyon ti may disinfection, may lapnagon nga disinfection nga ginpatigayon subong nga adlaw ang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Action Firing Line. Kadelikado nga daan subong kay ara gyapon ang COVID-19, ang COVID cases sa Negros Occidental saka nubo. No, hindi pa ni mapihugid kun bala si COVID-19 san ugid magabiya diri sa aton. Action Firing Line. Garing laksyon ang yesterday communication ni Kapitan Organ of Yana, no? May istorya tatani si Kapitan no kay saya gining barangay na hamtang niyo kagati si Kapitan amo niya nagpangayo sang bulig sa lokal nga gobyerno sang syudad kay siguro na tingala man sila makin mo tingala man sa makin mo mga kapin ya lapit ya 200 ka may estudyante ni ang dululungan iya mga grade school pupils ini but silingon mga elementary pupils ini naggalain na pamatyagan nagtrangkaso flu-like symptoms ang namatyagan nila sini ginhilanat oy nano kadelikado haw. Action Firing Line. Nga amo ni man ang natabo dito si ilaman ginatry naton mga ka-action nga makontakta kag istorya ta ang kapitan sa siring nga barangay ni sige pa kwanta lang pa-tiyempohan ta lang way pag-action ang yesterday nga communication sige pa-tiyempohan ta lang ang ining nga balita ni kay importante may buluan ta ni kung ano ang rason kag importante dire nga mabalaan ta kung ano ang kahimtangan sadtong mga naghilanat ya may estudyante. Action Firing Line. Ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang D3 Bayo, ang D3 Bayo amo ning pinakabag-o. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan Doblada, arada na butang ko, no? May ko di ba dala liwat, no?
Kasi malipat ko ba sa ngalan ni Sir Cataluguhaw? Action Firing Line. Alas 8:04 Action Radio Philippine Standard Time. Ang pagtiro ni maka-action sa biktima nga si Jimmy Calibho, no? 53 anyos na siya. Taga Purok Dos, no? Purok Dos Barangay Poblasyon. Banwa inisang Kawayan. Kapon ni nagalantaw ni siya sang telebisyon. Ang mga taglot hama ka-action nagpakilala ang mga miyembro sang New People's Army o NPA. Action Firing Line. Ang NOCPO Director nga si Police Colonel Leo Pamitan may ara sang palayag kag may mando na sa gani nga dapat imbestigahan gid ining kaso. Online sa Firing Line. We have kaupo dato ng spokesperson sang NOCPPO, Police Lieutenant Judeces Catalogo. Sir, mayong gabi sa Action Marlon na dari sa Action Radio Bacolod. Sir Marlon, mayong gabi sa imo. Mayong gabi sa imo nga tagpalamatis ngayong gabi. Mayong gabi sa tanan. Yes, salamat gid sir. Sa Kawayan kagabi ni sir may ginpatay nga tanod do sa barangay Jimmy Calibho 53 Porok 2 Barangay Poblasyon Kawayan. Nakaserbe nga force multiplier. Ang mga nagpatay kung basihan tang report is nagpakilala bilang NPA. Unahon ko lang sir kung ano ang ulihing investigation nga ginpadangat dira sa NOCPO sang Kawayan PNP angot sir. Balik sir mo ni nga aton naging apang komando sa aton nga Provincial Director sa Police Colonel Leo Pamitan nga to intensify the investigation at first ginmandoan niya ang tipo police ng Kawayan nga mag-conduct sinatawag nga thorough investigation at least matan-out kung anong kumatoran ang ginaligar nga ang mga pagpatay ko sa atong biktima ang mga membro sa NPA. But accordingly, aton nga naistorya ko nga aton nga kapulisan dito and especially the investigator, wala nila gina-discount the possibility nga muna ang isa ka anggulong ng investigaran nila. But accordingly, yung may gina-consider mas lang ang mga angle or the motive of the incident in which nga gina-consider nila may ara mas sila yan na person of interest. But somehow, di Kawayan Municipal Police Station, wala naka-discount nga possibly, duwang nila paglantaw, possibly, naging gamit ng ngalan sa NPA in which nga ito perpetrate. That is why nagkadak ito sa natawag 1 month prior to the incident ng undertaking siyang aning biktima. At least ma-account natin kung anong mga previous undertakings niya which attributes niya nga kaso. And then also, risamon sa Negros Occidental Police Provincial Office, kinakondem naman ang pagpatay sa ngining force multiplier. Kagato niya ng government organization na amuni nato yung natawag na citizen watch nato niya grupo. Inis amuni ang grupo nga may MOA dira sa Kawayan NPS nga gina-consider nato, gina-deputize nato sa ato ng mga public safety activities naton. Kaya ang aton nga trabaho sa kapulisan gina-consider naman hindi naton makaya tungod sa kadakuon man sang scope sini suga employ kita kag gina-deputize nato ng mga post multiplier at least ma-cover nato ng mga possible angle sa aton nga mga komunidad. At least ma-consider naton nga mapadugangan pagit ang mga kamot o ng mga persona na ginagatingwa nga mapasawhay kaya mapalinong ang aton nga komunidad. So ang aton nga sitwasyon ngayon is not only nga attack to the back, gina-consider naton hindi lang ang biktima niya mo ang ginatasin sa mga particular incidental attributes nga napatay nga mga post multiplier, but also this attack to the PNP organization in which nga ang mga membro sa mga volunteer sa amon sa PNP especially na-consider din naman as one also above ours. So that's gina-consider ko naman pagrespeto sa ila because they act of voluntarism. Without sa ila, hindi mo naman kaya ang pag-implementa sa mga lahi ordinansa diri sa kabilugan, especially diri sa Negros Occidental. Sir, sa imo sa nga pag-istorya sa Kawayan PNP, ano ang plastada man? Mga pilagid ka mga tao or armado nga nagsunod sa balay sa biktima? Actually, may witness kita, mga tabo dito. Isa lang siya. Actually, isa lang dito sa atong suspetsado na nag-ado dito kag may nakakita ng witness. Isa lang dito siya.
Pero sa iyang allegation, anyway, there's some sort nga nga nagapakilala siya. Pag usually ang motibo kag ang pagbuhat sa mga previous undertakings sa nalantom nato na mga tawag nga modus operandi o paano interpret ang crime. Ito kita gaduda sa nga sa tinakuyo sa tong tao nga nagpakilala nga siya membro sa isa organisasyon. That is why amo na gina-consider naton nga kangaton nga provincial director nag-advise at the same time naghambay nag-order sa kapulisan sa mga Kawayan NPS nga investigaran sa Magalong kung pwede at kung pwede makilalan kag mapahil ang kaso sa gilayon para matagan natin hustisya ang ining natabo nga pagtiro kag gintunaan sa kamatayon sa aton sa post multiplier. Magluwas sa Kawayan PNP, may araya sang separado sa nga investigation nga ginahimo na subong ay ning Provincial Investigation and Detection Management Unit sang NOCPO. Yes, sir. Bali, ginagaida natin. This is also upon the instruction relate to our provincial director sa atin ng mga provincial sa Negros Occidental. Okay. Na buligan ang Kawayan NPS. Gamiton ang mga section diri sa Negros Occidental Provincial Office para makagather pag-ising natawag nga profound evidence at the same time statement that would lead to the identification of that suspect nga natabo sa shooting incident sa Kawayan, sir. Magluwas sa trabaho niya bilang barangay tanod, so far may nabaton ka mo kung nanong additional background sining victim ni, may kontra sa nga tao or may kontra sa nga grupo? Isa na aton nga ginananta because sa mga previous undertakings siya, may kita nga note ng mga accounts based on mismo sa mga allegation at the same time sa mga sa pagpanaysayon sa mga biktima, may ara magkita nga na-consider dito nga isa ka insidente nga the significant man nga nag-attribute man to sa amo to natabo ang shooting incident. So that's why nga aton nga investigator buligan sa aton diri nga Provincial Investigation and Detection Management Unit sa NOPO iplastar ang mga anggulo, collaborative evidence o other evidence nga pwede natin magamit asa ito identification. Kaya ginalantaw naman kita may person of interest naman kinagana-consider. So hopefully ma-develop natin at eventually matingwaan nga ma-profound pag-it based on the description sa ating mga witnesses and then pwede natin magamit ang pamaagi, panggiyo o pang-gesture o panghambal as to the pwede natin magamit nga pwede natin makolaborate kung sino itong atong suspetsado nga nagsimo sa krimen sa Banwa sa Kawayan, sir. Okay. May panawagan ng NOCPO sa publiko o kung sa sinuman nga may nabalaan nga impormasyon para makabulig sa investigasyon kag matagang justisya ining kamatayon sa nga biktima, sir? Yes, so sir, ang aton nga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office, kinapagunahan sa amon nga provincial director nga pangayo gid sa nga kooperasyon kag bulig sa aton nga publiko. Especially sa pagkandak nato sinatawag ka focus investigation sa isa ka shooting incident na nagkuha sa kabuhi sa atong force multiplier nga gina-consider namon mismo nga ining mga organisasyon importante sa pag-implementa sa mga pinansa subong man para mag-maintain ang katawayan sa atong komunidad. Kung may impormasyon ka mo nga makabulig sa atong kapulisan, especially sa kapulisan sa Kawayan NPS para mapadali naton kag mapadali naton ang paghatag sa hustisya subong man pag-file sang kaso sa atong suspesado na ginambitan nga shooting incident nagintunaan sa kamatayon sa tao ng atong biktima. Police Lieutenant Judices Catalogo, sir. Thank you good sa information. Gadatag dari sa Aksyon Radyo Bacolod kag mayong gabi simo. Sir, Marlon, thank you very much. Good morning, gabi sa tanan. Firing line. Ang spokesperson sang NOCPO nga si Police Lieutenant Judices Catalogo. So muli ganta basi ko mayara ka mo dira sang nabaluan no nga information nga maka bulig sa ginapatigayon subong investigasyon sang atos sa mga otoridad Kawayan PNP kag pati na ang Provincial Investigation and Detection Management Unit sang NOCPO nagahimo naman sang investigasyon. Kabuhi ni sang tawo di ginahambalan mo no patay niyo barangay tanod gaserbi man bilang peacemaker contribute man sa pagpabilin sang kalinong katawhayan
sa isa ka lugar kabay pangamadakpan sa likod sining naghimo sa krimen. Action Firing Line. 8:13 Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na kaligad sa tak ng alas 8. Sa ato sa nga pagpanumalik mga ka-aksyon na, ginatry pa naton nga malabot ang Provincial Social Welfare Development Officer diri sa Negros Occidental kay balauntakon balamayara sila sandugang preparasyon na para sa natalanan naman nga pagbaha, pagdagsa, paglinihanay porusyon naman sa mga luyag magkuha sa ayuda sa DSWD Educational Assistance. Action Firing Line. Lawig pa ni ikatatlo pa lang nga Sabado mga ka-aksyon, may ara pang isa, dua, tatlo, apat, no? May apat pag Sabado mga ka-aksyon, damo-damo gini mo ang mahatagan sang bulig sang DSWD. By per district, ginapatigayon, no, ang payout sites sa kada distrito. There is Bacolod, ang SM Megamall, sa imang yapon ang payout site nila mga ka-aksyon. Ang iningabahin dala sa aton sa kaaluan sang Panyawan, Herbal Capsule with Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night. live stream. Nagpadala sa dugang sila nga mga mensahe. Okay. Sige. Dati pa ba ho? Okay. Laidin. Okay. Babaw pa be? Sige. Tama para padala dugang. Orivic Diodes, thank you. Good evening watching Country Homes. God bless. Okay. Market Tribe, Laidin Navarrete. Okay. Laidin Navarrete, thank you. Adrian Hinsuli, good evening, Samar. From Kawayan, greet lang. Hinsuli kag Belnas family. Giselle Franco, hello. Mayong gabi. Okay, thank you. Elizabeth Gamala. Si Bong Ignacio, good evening. Bon Ignacio La Carlota, thank you. Vivian Isplagera Vallespin. Monitor na kabindangan si Palay. Star Mayo, happy morning na family dira sa Tagaw Alvarez, Mercado Herrera, kag Bustamante family. Salamat, Minnesota USA. God bless. Mark Dolorosa, Elvira Gilogo, Billy Albay, thank you. Virgil Alpinda from Celine Homes, more power. Paul Spot III, Gloria Lara, okay, araman si Gloria Lara watching from Barangay Palayog, Kinigaran. Okay. Burley and Wallace, thank you. Jovi Munares, araman gabanitor. Balik tanong Dugay, thank you. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Tupina Sugeton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Nama tatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie De La Fuente. Action Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matapang. And above all, yan Action Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga
nagakinahanglan siyang financial support, mga hospital nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miskan sa nga butang no. Miskan sa imo nga physical, emotional nangin sa mentally mo nga panghuna-una naghatag gid sang kinaalam ang Action Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayon o nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Action Radio! Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kamo. For butaw. I-record ang kinahanglanon nga makapag-titipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod,
Nga idol kong aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga salamatan ang aksyon radyo, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa aksyon radyo, wala kakaabong sa premium sa aksyon radyo. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa aksyon radyo. Maskin gubaon na nakabatik ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito mapag-abri kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Tumandak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may standard time. Ibalaon ta naman ang balita halin sa Bacolod City Hall mga kakson antes ta i-present naman sa inyo ang balita sa Kapitolyo Provincial. Importante ba nga pahanumdom ni Governor Bong Lacson sa mga government workers, mga kaksyon, ang ginatawag nga surprise drug test, ginahimo gid man sa mayoriya nga mga local government units naton diri sa Pungsod, Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental, damo na biya sang mga nasampulan nawad-an trabaho bagod lang sa sining paghala iya ka yup-yup sang shabu kag sigarilyo sang marijuana. Action! Firing line! Firing line! Pero antes para man sa lima kaksyon, ibalaontang detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Action! Radio City Hall Report! Or sa Bacolod City Government Center with Action Art. Tayo po, Action Art. Mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action na Marlon, kada sa imo siling mga taga paramati. Bali, ang isa sa mga development, by the way, ato ba lang nasunugan sa area sa Barangay Villamonte. Liwat ato naging bisita ni Councilor Alvin Torres Pino kag sumumban ni Mayor Alvin Benitez. So kung man personal nga nagbisita dito, ang congressman rin sa siyudad sa Bacolod kay actually, iba nara sa gym sa Villamonte, Pamtang. Kag may mga dugang sila itong paghatag. No? Pero as to gid sa pila ang kwan subong, pila ang ginhatag yan ginapreparan sa DSS Day.
na muling pinansyal. Actually, ginatry pa natin nga makuha ina kay Ma'am Pasita Tero. Kay isa pa din na question ni Action Mark kung malatubutan ni sila mo makabalik dito iya sa lugar na ginluntaran sa sunog. Pero ang importante sumong initially sa pag-istorya ng Councilor R, importante nga na-providean sila sa ilang pagkinanglanon since dahil sila ang nabiktima sa itong sunog at tinalikdan na adlaw. Now, sa iluan ko lang very quickly ang party pala update sa Basiwa, malang nga isyo, kundi dumduman mo nagligad ng isa sa mga ginreklamo, kaginpadangat nga concern matapos yung set up sa alkalde diri sa Bacolod, ang help desk para ining sa mga konsumidor, hindi lamang actually sa Basiwa, Senelco, kundi pati basura mo. Nga pag-launch sa to Action Mar, damo-damo ang mga complaint na nagsulod diri sa health center naging set up sang alkalde. Naunahon na ton sa area sang Basiwa kay ang isa diri nga ginareklamo sa tao right after nga nagsulod sa isa ka joint venture agreement ang Basiwa upo diri ang kumbuyahan bala ng prime water. Kung madumduman mo isa sa maging probisa nila amo ang pag-provide sang maayong na serbisyo sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod sa mga konsumidor. Ang problema, Action Mark, kay right after, during the pandemic, to naintindihan pa sa tao. Pero after sining pandemic, isa nilang nakita subong na-provide o kung may umento ang balayran niya sa Basiwa. Pero ang services, according to sa committee chair, si Councilor Calao Puentevilla, ang services nila daw tigaw gidyapon kagdamo sa mga areas na reklamo nga wala pa gid sila malaputan nga gina-expect nila kung tani may ara sang bastante nga supply sa Bacolod City Water District. So bangon nga nagpadala sa communication ang lokal nga panguluan sa Bacolod paagi si SNI nga komitiba. Gina-expect diri sang konsyal nga kung tani may ara man reply o kung ipadala nga sabat na ang taga-Basiwa. Now, kay in case nga mabato nilang official in written form ang sabat diri sang taga-Basiwa, nga mong ina ang basihan sang SP o sang Gudang Panutsod. Lantawon nila Action Mark kung bala makumbinsi bala nila ang SP nga patihan nga nila sining mangin sabat sa tanang nga makonsern din na padala sa mga konsumidor. Kay siling diri ni Councilor Calao Puentevilla, kung in kaso nga hindi nila mahatagan sa nagkakaiko na sabat ang tanang nga mga concern, especially sa mga consumers, ang plano sini nga ipatawag niya ang mga opisyales sa Basiwa kag Prime Water so that natagan sila oportunidad na sabton ini sa public hearing. Kay siling diri ni Puentevilla na dapat kung nagsulod sa joint venture agreement ang purpose na mapa-improve ang ila services, dapat ma-deliver na ini right after nga nagnubo ang cases, especially sa COVID-19 ang pandemic na problema, kamo man ang nagalit diri sa aton sa Bacolod City. Pero kung hindi ginila o kung sa tiyon dara sa public hearing, ano man ang maging result, then sila tinantawon na doon ina, pero prior sila, kulaton nila, nung makasubmit siyang written answer ang kalatapan sa Bacolod City Water District o punadri ang Prime Water. Yari ang napalayag ni Councilor Calao Puentevilla. Matagan din sila kay gayonan nga makasabat ng poor services nila sa siyudad sa Bacolod in terms of written explanation sa sanggunian panglungsod. If we feel nga hindi sufficiente or hindi klaro ang pag-explicar nila kag ang direksyon, knowing pag-deal ni nila sang partnership with Basiwa and the Prime Water, promises were made kag the improvements should have been done. No? So, status ng ilang commitment, yun na mo nang ginahulata. Kag kung hindi basta hindi ilang pagsabat kag hindi kumbinsido ang sanggunian kag ang aton komitiba, patawag na lang sila or patawagan hearing. Amon Action Mar, no, ang parayag diri ni Councilor
Calao, Puente Villa. At kamalo kita nga basta utilities ang pagambalan mo, importante ini kag isa ni sang dugok na nagdugang sa naging problema kag balayran sang mga consumers mo. So halin sa tubig, kahit tuwan ta ang sabahin naman sang isyo sa kuryente, especially dira sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative. Now madumduman aksunmahin nga kahapon actually may ara gani isagin himo nga press conference ang Seneco nga naghatag opportunity sa tanan-tanan nga mga stakeholders nga mag-attend to kay hindi lang katapos sa media, even ang pilag ka mga organisasyon ang kuan man ang mga consumers group ang gin-invite Manila nga maka-attend dito. In fact kahapon may tension gani nga nagluntad matapos ang pagsinabtanay nanday Winnie Santos ang consumers group Action Mar nag-represent ini siya para iya sa grupo sang Power Watch kag ang director sang Seneco sa district o sang Seneco sa district 2 nga si Eugenio Velasco Jr. Now, pero isa ring gusto kag luyag matabo sang Committee Chair on Committee on Energy nga ipatawag ang mga board of directors nga nagligan why sila ma-include sa invitation sang ginhiwat ang unang hearing. Now this time sunod diri sa kay Councilor Calao Puente Villa in kaso na madayon ini kay actually gusto niya gani in the soonest time possible. Even the mayor nag-instruct sa iya nga dapat timplanuhan pa ang pagpatigayon sang schedule sini o galing lang kay ang sangguniang panlunsod session hall nangin masako diri ang mga in fact ang available lang is September 23 Action Mar. Now since nga September 23 mapatigayon sang ang schedule diri nga maging available nangayo gani siya sa mulig sa kay Mayor Albi Benitez nga kung mahimo mapangitaan sang lugar dira o kung maka-provide ang city kung may ara kay ti ang Mascarahol subong do naging sentro manikag dira nagapatigayon sang press conference masami si Mayor Albi pisling niya kinanglanon mo dira while nga nagakandak sang ginatawag nga committee hearing may ara mga stenographers kag pirag ka mga secretariat iabising SP nga magabulig sa ila. So matamo diri suno kay Puente Villa kung wala gid sang available nga lugar kag kung in kaso gid no sa September 23 na lang patigayunon ining committee hearing. Sa committee hearing sila nga ekspektaron diri amo ang pagsabat especially sa mga board of directors sa issue sa mag-contract kay ilagin sudlan sa mga loans nga gin engagement sang mga board of directors so kung ginaprubahan nila especially ang mga questions kag reklamo man sang mga consumers diri sa siyudad sa Bacolod. Yari balikan naton si Councilor Puente Villa. The earliest schedule that was given to me was September 23. Gin-inform ko naman yan si Mayor nga kapangayokubulig basi kung may any area nga pwede ito mahulam bala just for that hearing kasi recorded ng tanan sa mayara ng stenographer. So, kilanlan gid ang kuan, kilanlan gid ang venue nung may approval sang sanggunian. Kaya puno gid eh. Ang Mascarahol nga ginausar sa una ginausar man ni Mayor subong so hindi man mapili mo lang. September 23 directed to the directors kang ina-imbitar sila for another hearing. So sila nga hearing, anong mga ekspektaron naton dira nga matabo sir? Well, first and foremost, maklaruhan nila kasi sa initial dito nga unang hearing dito man lang to nabukaran ang mga loan no ang financial status sa Porson nilang sumara sa palayag diri ni Councilor Calao Puente Villa. So come September 23 expectedly dira mag-atubang ang mga miyembro sa board of directors ng Seneco nga mag-address sa tanan nga mga i-raise na questions sa idalom sa nga committee and perhaps ara man siguro expected ang pila ka mga stakeholders nga mangin malakip no sa invitation nga ipadala sa iya sining committee ba. Amo na nga pila ka mga nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon ay tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Art, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center.
43 minutos na kaligad sa atak ng alas 8. Ang sa Kapitolyo naman nga balita mag-aksyon, nagligad kadlaw ang lokal nga gobyerno sa Victoria City nagpatigayon sa sorpresa nga drug test sa mga empleyado nila, no, sa mga government workers kang kalabanan ara dira nga nakadestino naka-assign sa Victoria City Hall. Mga 1,106 taran ka mga empleyado ang drug test. 971 nagligad nga Martes, 129 nagligad nga Miyerkules, kag kahapon Huwebes may 6 ka mga drug test. Ang resulta nagwa mga ka-aksyon kapon ba may pulo gid ang positive. Action firing line. Sa pulo mga ka-aksyon lunsay mga job order workers. Ang siyam na tukiban nga nagagamit sang shabu isa marijuana. Action firing line. Firing line. Tiyang matabo sila kay may ginpirmahan ni sila nga kontrata. Hindi na ni pag-i-renew sang syudad ang kontrata nila. Kung matapos na sa siling maabot nga pizza 30. So may 28 pa sila kaadlaw nga pagtrabaho. Dara sa may city government sang Victoria City, puruti ini sila ang ipaidalom sa detoxification o kon sa rehabilitation sa Negros Occidental Drug Rehabilitation Center nga ara manhamtang dara sa may Victoria City. Action firing line. Si Governor Bong Lacson may pahanumdom sa mga empleyado sang gobyerno. Likawan gid ang pag-usar sa ring illegal nga droga. Kaya ambal sang gobernador, waya sang lugar ang mga drug addict, no, sa government offices. Action firing line. Batian ta panugyan ha ni Governor Bong Lacson angkot sini. Well, we've not thought of that yet. But then again, if we ever do it, it's gonna be a surprise. I think it's best the surprise without announcing it. If you're a government employee, whether you're even just a casual, it is expected that you will not be involved in any drug activities or even being or using drugs. So we don't need that in the government. I think any LGU can do that. Still part of a program of cleaning up our bureaucracy. Well, as I said, if we do it, it's gonna be unannounced. So, but I think it's a good idea. It has been done also before sa LGU pa kami. I mean sa San Carlos pa. Action firing line. Sang nagligad nga Abril tuig 2017, ang Civil Service Commission kung CSC nag-issue sang guidelines para mapasiguro nga ang mga government agencies remain drug-free para sa effective kag efficient nga delivery sang public service. Action firing line. Sa resolution number 1700653 nga napitsahan Marso 15 tuig 2017, ginsilin diri sang CSC nga ang drug testing dapat magpabilin nga requirement sa initial entry sa government service kaya ang sino man pamatud-an nga positive for drug hindi dapat mag-i-hire o kung i-appoint. Action firing line. Tibilang kondisyon para sa retention in service, ang incumbent public officials and employees ang dapat nga ipaidalom sa mandatory random drug testing within 6 months from the effectivity of the guidelines. Action firing line. Firing line. Ang government agencies dapat man nga mapatigayon sa nga periodic drug testing in an interval not to exceed 2 years. May mga consultation nga ginihimo na sa nagkalain-lain nga mga concerned government agencies. Ining CSC resolution cover na nagasakop ni sa taran-taran nga mga opisyal sang gobyerno, empleyado, para sa mga job order kag contract of service nga gin-hire, ang drug use policy clause dapat i-include ilakip na sa ila sini nga kontrata. Action firing line. Sa pagpatigayon sang mandatory drug test
ang government agencies dapat mag-observe sa procedure. Dapat may pagsulundan procedure nga sundon diri prescribe by Dangerous Drugs Board o DDB. No? Mayara sang pagpatigayon sang drug test, dapat patigayonon sang government drug testing laboratory o kon drug testing laboratory duly authorized kag accredited sang Department of Health. Action Firing Line. Di hala, ang sinuman nga government official kon employee nga mag-tested positive dapat mag-undergo, dapat magpaidalom sa drug dependency examination nga ginapatigayon sang DOH o kananuman nga accredited medical practitioners agud to nga madeterminar kung ba na siya, no, mabutang siya sa kategori nga experimenter, occasional user, chronic user o kung drug dependent. Action Firing Line. Man may ara na nga natuunan lang ko isa sa Dimalas bla nang nagtilaw-tilaw, adyos ta. Pag tilaw-tilaw niya, timing man, nga mo man ang adlaw, nga nag-drug test. Action Firing Line. Kung na nag-positive, Dimalas pa siya, amo nang hambal ko kay na Nga daw, kagton nila ng siko nila sang paghinulsol. Samtang temprano pa, untat na mga iha kag nunoy. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Live. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa Ito sa mga nag-monitor sa live stream, Ariwa. Okay, Dario. Gloria Lara, watching Barangay Palayog, Banwasang Hinigaran, salamat gid. Burley Anwales, good evening. Jovia Munares, Cecil Bikbik, FB Live, Patamyo naman, Amon Barangay Kapitan, Mr. Remy Halaya, Yellow Bell Monitor Man, si Sandra Bello, Dalen Fistisa, Concepcion, Nuwenay, Cathy Ver, good evening. Happy birthday sa bayaw ko, Norwilin Vergara Vire, sa Barangay Araal. Chinky Dialagdon, hello ma'am, mayong gabi. Mr. Arthur Jeff Villasor, Starbeyo, Docmat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanong DSB, salamat kid from Arizona, USA. Arama si Nami Yeng Toledo, good evening. Si Silvic Big Idol, Patamyo naman kay Ernestina Akulit, bayo lang pagbabati. Okay, Josephine Lobaton, good evening. Axel Marlon, monitor watching sa may Villa Estepanaya. Thank you. Sige. Balik talaga dugaya. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
kay senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo, sa ginabakal silpur, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya basta kaluyan, mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi, nabatian ako sa Aksyon Radyo, kay Tita Wilma, nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi, sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, ganyan ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation, support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga landong, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makasilig. Biyernes nga pagpapakalagan sa Action Farming Line, September 2, 2022. Magatakop naman temporaryo. Ako naman Action Marlon Hervaya. Nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action! Dakop ka, daog ka,